From Tomas Delicana. Good afternoon, Sir Vic. I'm watching Rana live from Philippine Port Authority, Dumangas. Okay, pang-connect na sa mga soaker. Dapat na makabati man ang bilog ng mga pasahero, no? Basiga, parking daang Montenegro. Ulmanay lang ang woofer, pati joke. Salamat, gid, ex-kagawad Tomas Delicana. Okay, sa mamati nagta sa una pagamahon ni kagrupong Roger Di Tablan sang Barangay Talusan, Dumangas. Okay, ready na? Naka-make up na? Okay, ang iya paghambaon ang team song ni sa mga wala bala obra, no? Amalila ko, no? Hindi nyo ko na pagpakialaman ng mga standby kay wala man sila may ginaobra. Wala makamugin na pakialaman kay kang iban ginapakialaman nila standby. Ang mga standby kapay munong na iya. Kag sila nang ginapabangkutan sa mga Shopee kag Lazada kung hindi ang balay sang naga-order. Okay, palaban naton. Si grupong Roger Di Tablan sang Istambay. Okay, palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Aga pa ang banwa, ikaw na makitaan. Hindi sa kalye, tira sa basketbulan. Paghalin mo sa balay, wala pa katigan. Mapulit makaon, ang tinggan bayaan. Ang masubo sini kung wala pa sanggutan. Natulon sang kanon, sang tubig pasundan. Ano ang mahimo kay wala sang puton. Tambay sa kalye, sa balay, sa laguron. Istambay ang tawag sa tao sa dalan. Ang iya wastam na daw hindi makitaan. Basulon taayhan o pasipalahan. Bangot kay bigado ang iyagin halinan. Sa tiyon sang kalayo, sino ang mahakwat? Sa tubig sa balde, agot ang sunog mauntat. Pagpabuksang tigulang, sino ang matoy-toy? Bulig sang istambay, handa nga maghapa. Kung ikaw profesional, kag ako istambay. Sa mata sang Diyos, kita alalangay. Kita may kasarap nga mapabugan. Sa gusto nga tuyo, aton nga gamiton. Istambay ang tawag sa tao sa dalan. Pagod kay bigado ang iyagin halinan. Istambay ang tawag sa tao sa dalan. Pagod kay bigado ang iyagin halinan. Okay, salamat gid kagrupong Roger Di Tablan sang Barangay Talusan, Dumangas with the standby. Okay, para sa gid sa mga nagatambay-tambay dira nung nagaplano-plano naman nga mag-ula-ula sa buong hapon, no? Okay, medyo naghahana sa buong maulan, so kung hindi makamusubong makadto, so halong-halong lang aron nga hindi ka mo mabasa. Kag syempre sa mga nagdala sa ilang mga metal horses, halong-halong ka mo magpuling ang importante na kompleto pa ang inyong mga party sa lawas. Okay?